Ang Kalingawan. Ginsulat ni Wedani P. Botavara, ginlaragway ni Arnie G. Hiponia, ginedit Nanday Connie S. Agana, and Janet D. Baroa, Maria Carmen B. Delana, kag Lourdes Eleanor Miranda. Isa ka mabuot kag mahilig mag-drawing nga bata si Joy. Ikaduha siya sa tatlo ka mag-ululutod. Sanday Ray kag Gia ang iya mga utod. Simple lang ang pangabuhi sang ila pamilya, pero malipayon sila. Masinadyahon nga mga bata sanday Joy, Ray, kag Gia. Ginalingaw ni Joy ang iya kaugalingon paagi sa pagdrawing. Nagahampang sang basketball si Ray. Nagaensayo sang saot si Gia. Malipayon gid si Joy sa iya nga ginahimo. Bisan dupol na ang iya pangduag, padayon gihapon ang iya pag-ensayo sa pagdrawing. Nakitaan ini sang iya ginikanan. Nasubuan gid sila. Gusto gid nila baklan si Joy sing bag-o nga gamit pang drawing. Sa eskwelahan, nagapamati gid sing maayo ang mag-ululutod sa ila mga manunudlo. Nagaintra man sila sa pag-obra sa mga hilikoton. Madamo sila sang natun-an, gani malipayon sila sa tagsa nila nga pagpauli. Samtang ara sa eskwelahan ang mag-ululutod, nagkadto ang ila ginikanan sa tindahan. Nagbakal sila sa mga lulutuon para sa kaadlawan ni Joy. Nagbakal man sila sang gamit pang drawing para iregalo. Pag-abot sang mag-ululutod sa balay, wala ang ila ginikanan. Nagpamutang sila sa mga dekorasyon kay kaadlawan ni Joy sa masunod nga adlaw. Nalipay gid sila sa ila ginhimo, ilabi na gid si Joy. Pag-abot sang ila ginikanan, ila ini nga ginsugata. Ginkuha ni Joy ang mga dala ni tatay. Ginkuha man ni Ray ang dala ni nanay kag nagbisa. Malipayon nga nagdalagan si Gia para maghakos kay nanay. Sang masunod nga adlaw, nagbinuligay ang mag-ululutod sa mga ulubrahon. Nagpanilhig si Joy sa ugsaran. Nagsag-ob si Ray. Nagpamunyag naman sang mga tanom si Gia. Handa na sila sa kaadlawan ni Joy. Gintamyaw siya sang iya tiya. Nagpalapit siya kag nagbisa. Ginhatag sang iya tiya ang regalo. Nagpasalamat siya nga nagayuhom. Masadya gid si Joy sa iya nga kaadlawan. Pagkatapos sang selebrasyon, ginpamuksan ni Joy ang iya mga regalo. Una niya nga ginbuksan ang regalo sang iya tiya. Nalipay gid siya sang makitaan ang cellphone. Gintawag niya ang iya mga utod kag ginpakita ini sa ila. Nalingaw gid siya sa paghampang sang cellphone. Sugod sadto, adlaw na nagabugtaw si Joy. Nadula na ang iya hilig sa pagdrawing. Wala na siya nagabulig sa mga ulubrahon sa balay. Nadulaan man siya sang gana sa pagtuon. Pirmi na lang siya nagahampang sang cellphone. Sa eskwelahan, wala siya nagasulod sa klase. Nagapalipod siya sa likod sang ila hulot klasihan kag padayon sa paghampang sang cellphone. Nakit-an siya ni Ray kag ginhambalan nga masulod sa klase. Wala gid siya nagpati. Ginpatawag si Joy sang iya tiya nga iya man manunudlo. Ginlaygayan siya nga gamiton lang sing husto ang cellphone nga ginregalo niya sa iya. Nahuya siya sang iya ginhimo. Gani, nagpangayo siya sang pasensya. Pagabot sa balay, nagpangayo si Joy sang pasensya sa iya ginikanan kag mga utod. Nagpromisa siya nga hindi na pagliwaton ang iya nga ginhimo. Nadumduman ni Joy ang ginregalo sang iya ginikanan. Ginkuha niya ini kag nagdrawing.